Sa number 10, pagpabaskog sang educational system magapabilin nga prioridad sang bag-o nga pamunuan sang isa ka bulutuan sa Bacolod sa pihak sang ginaatubang nga pandemic. May report si Nico Delfin. Nangindako nga pagpanghangkat sa education system sang pungsod ang nagapadayon nga pandemya. Gani sa pagsugod man sang school year 2021-2022, ang technological modernization kag innovation sa bahin sang edukasyon ang mangin prioridad sang pamunuan sang Kolehiyo San Agustin Bacolod sa pagpanguna ni Father Arnel Antonio Dizon, ang panibagong nga Father President sang kolehiyo. That is the challenge now for us to go on the digital mode, including our operations, automation and digitization of our operations and our instruction and our other services. So it's now time for us to go into technology. Kadungan sang pagsaulog sa ika-59 nga founding anniversary sang kolehiyo, ginsiling man ni Dizon nga sa piyak sang pandemic magapadayon ang ilan na sugdan nga advokasya kasubong sa pagsuporta sa pag-amlig sa palibot, pagpasanyog sang programa sa ikayong lawas, pinaagiman sa pagpalabot sang dekalidad nga edukasyon sa mga Negrense. We can always rise above the challenge. No matter how difficult the situation is, we are always capable to overcome the situation. And that is the Filipino spirit in general. What we call resilient, the resilient spirit that is so courageous, very positive. Nalakip sa mga okasyon sang tuigan nga anibersaryo sang bulutuan ang pagkilalaman sa mga alumni nga nakahatag sang dungog kag serbisyo sa pungsod. When we talk about heritage, usually anything tangible or intangible as long as more than 50 years na-considered na nga mga heritage. So siguro that will be one focus namon would be ang anong contribution sang school, ang iyang heritage, ang iyang legacy, and looking forward sa iya naman nga what will be next, no? Especially that we are now in the so-called new world order, the new normal. So kadamo sang changes and definitely the school has to adapt. Sa misa, ginpakilala man ang dugang nga mga Agustinian friars nga mangin kabahin sang school community. Mayara man sang paraffol para sa mga early birds o kun mga estudyante nga temprano pa naka-enroll. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.